Ginbuyagyag ni Atty. Raymond Fortun nga mas madamo pa nga senador ang posible mapangalanan sa mga masunod nga adlaw. Ang mga ginapahayag involved sa iskandalo sa mga flood control project sa Bulacan. Suno kay Atty. Fortun nga nagaserbe nga legal counsel ni anay Bulacan 1st District Engineering Office Assistant Chief Brice Hernandez. Nabusisi na niyang iban sa mga sensitibo nga dokumento nga nauyatan sa iya kliyente nga nagaunod sa mga impormasyon tuhoy sa lapnagon nga network sang korupsyon sa mga flood control projects sa nasambit nga probinsya. Kalakip diring pangalan sang anom nga mga senador sa diin apat sa ilang yara sa posisyon kon incumbent samtang ang duha ang wala na sa serbisyo. Una nang naulamid ang pangalan ng senador Jingoy Estrada kag senador Joel Villanueva sa mga naunang hearing sang Senado tuhoy sa flood control scandal. Apang sa testimony nga naman ni anay District Engineer Henry Alcantara, namitlang man ang pangalan ni anay Senador Ramon Bong Revilla. Sa bahin naman sa mga kongresista, magluwas kanay Representative Saldi ko kay iban pangaunanan na pangalanan. May pilapagid nga wala pa mabuyagyag apang nalakip sa mga dokumento nga yara kay Hernandez. Ang mga nasabit nga dokumento suno kay Atty. Fortun ang panahon nga ihatag sa Independent Commission on Infrastructure kag sa Senado og good mga ebidensya sa mas madalom nga investigasyon kag dalayon nga pag-file sang kaso. Pahayag niya mga ini ang lunsay sa isa ka distrito lamang sa Bulacan nga sakop sa opisina ni Hernandez kag hindi pa kaupod ang mga flood control project sa bilog nga pungsod nga mahimo ginapanginpuslan man sa iban pa nga mga mamalidha.